ka mabuot, mapisan, kag mapinalanggaon nga klase sang amay. Ini ang pagkilala sang pamilya sang isa ka mangingisda nga ginbawian sang kabuhi sa tunga sang lawod sa barangay Parara Norte, Tigbawan, Iloilo. Wala maglaom ang bata sang 59 anyos nga manong pangisda sa Parara Norte, Tigbawan, Iloilo nga amo na yadto ang pinakauli nga tinion nga makaupod sini ang iya amay matapos nga mapatay sa natuslok sang isda nga tambilawan samtang nagapangisda sa tunga sang lawod sakop sa probinsya sang Guimaras kaagahon sang Abril 24. Kaupod sang biktima nga si Rudy Tinasas Sr. Ang bata sini nga si Ronel Tinasas, 39 anyos sang amo nga barangay. Suno kay Ronel, hindi mapatihan nga amo yadto kadali nga ginbawian sang kabuhi ang iya amay. Kaya igol, pinalagang palak ang isda mo. Naglumpat lara. Naglumpat sa barangay. Tapos mamalata tayo, agoy, bakutay na nakutay ni ko, may bilas ko, bala ura man. Baburbay sa tayo naguyo lang. Naguyo lang? Wala ang kalimog-limog? Pasado las 4 sang kagahon sa nakadungka sa higad sang dagat ang sakayan sang mag-amay kag nakita na lang ni Ronel nga nagapalanggit nang iya amay rason nga gilayon nila ini nga gindala sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Siyempre sakit mamatag ko ni. Last na lang imaway sa lawod. Okay man sa tayo, the best sa tayo nga may. Wala mga pabaya sa Sa karon ginahulat na lang sang pamilya ang bangkay sang ila padre de pamilya. Kaginisi ka K5, Nicole Castañeda de Prado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.